Sa good vibes, bisan diin ka magkadto madamo karon sa mga bikers. Isa ini sa nagauso karon nga pagpabalhas kag hobby sa tunga sang pandemya. Pero para sa iban, isa ini ka nanging source of income. Naga-food delivery service sila. May report si Marcian Muico. Kada aga ilabi na kun weekends, madamo ang nagabike sa dalan. Ang sadtuan ay wala sang gana magbike. Ang karon nahilig na sa pagbike hindi lang bilang exercise, kundi bilang hobby. Siling nila, ang pagbike magasto. Pero para sa iban, pwede ini mangin source of income. Sila ang mga delivery service career o kung nagadulong sang pagkaon. Isa na din competitive biker nga si Fontleroy Trujillo. 5 ka tuig nga nangin manager sang isa ka dako kag kilala nga supermarket si Trujillo nga isa ka mass communications graduate. Malayo sa iya anay trabaho, karon siyang nagasuksok na sang dako nga food delivery bag sakay sa iya bike. Isa na siya ka biker sang food delivery service. Pero para kay Trujillo, wala niya ginakahuya ang iya bago nga trabaho kag mas binta pa suno sa iya kay mas dako karon nga kantidad ang iya ginapauli. Walang tao mo sir, ang sweldo ko bilang manager in 1 month. Makuha ko lang di sa tutod lang 3 weeks. So sa amo nga bagay, hindi ka pa na. In times of pandemic, mapili ka pa. Naga-enjoy man sa iya trabaho bilang biker sang food delivery service si Jemar Siocon. Magluwas abi sa nagaganar na siya. Napaayon niya pa ang iya ikaayong lawas. Nangin-fit na ang iya lawas nga malawig naman napabayan. Athlete ko sir mo sa football. Then sa pandemic, nagdako gid ko then kagamo pag ini nakaano ko sa food banda, nagbalik ako lawas sa structure sang lawas ko kag na maintain ko na akong weight. Sunod sa Visayas Cluster Head sang Food Panda nga si John Cabauan, sila ang nagtap sang mga biker bangod sa nagataas ang demand sa karon sang orders kag ilaluyag man tagaan sang oportunidad ang mga wala sang motorsiklo kag bisikleta lang ang may ara sila. Madamo man sang bintaso no kay Cabauan ang mga bikers. We find it efficient, so that is why we are still hiring in terms of the demand and all. So in terms naman sa efficiency, because there are a lot of roads naman here na is mahirap i-access and all. Sometimes with a bicycle na pwede mo siya i-carry around the ladder or sa stairs. So that is why efficient siya in terms of our delivery times, our promised delivery timing. So far it is working naman here in Putang. Nanginda ko nga bulig para sa mga bikers nga ilasad to ginakahuyugan, karon nahimo na nila bilang oportunidad nga makaganar kag may madala pa uli sa ila pamilya. Marcian Muico para sa Digicast Negros.